Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Andika, nagapamati ka bala sa akon? Ay, wala, Lola. Wala ako nagapamati. May ginatanaw abi ako sa akong tablet. Tablet ka lang nga tablet. Kaina ka pa nga nagatutok dira. Oho, kalapsi na sa imo. Abi, mag-exercise ka man. Kag sa nabasahan ko sa post sa Facebook, may nagmasakit na sang cancer sa mata sa sagad gamit ng sang cellphone kag tablet. Gani untatinay na. Lola, sorry to inform you, Apang hindi tanan nga mabasahan mo sa Facebook, matuod. Shocking, but true. Nan, sige. Piniluso po pa dira. Kay dira ka lang maayo. Abi, mapabati ka man bala? 16 anyos ka na. Hindi ka na bata. Kinahanglan mo na nga magseryoso kag magpaminsal sang palabuton mo. Sang una, sang pariho sa ibo ang akon edad, nagpakasal ako kay apoy mo. La, nagbag-o niya subong ang panahon. Statutory rape na inasubong nga panahon, no? Okay lang ako, Granny. Mangin comic artist ako sa palaabuton. Arts ang kuhaon ko kung mag-senior high na ako. Madamos ang kwarta si Mami. Kag sigurado ako nga mangin manggaranon man si Manong. May mapakaon na sa akon kung magtigulang na ako la. Kani wala kasang dapat nga kabalakan, Na, dira ka lang maayo. Oh, Diyos ko. Wala man nagapalanindog ang balahibo mo sa ginapanghambal mo. Mahuya ka sa kaliwat naton. Naghalin kita sa isa ka pinakatigulang, pinakasikat, kag pinakadungganon nga kaliwat sa mga hugwan. Ay, ari naman kami. Ang mga babayi sa aton kaliwat, ang mga pinuno sa mga tribo nila, antes nag-abot ang mga katsila. Oho, nakita mo ang lunar nga ina sa imo nga pulso? Do disenyo sang isa ka mata. May nagatiko nga linya.
kag may bilog sa idalom. Wala ko isang nakita ka manami, nga, Lola, ano ba lang buot silingon sini? Pamatuod ina, nga nagapanalaytay sa aton kaugatan, ang dungganon nga gahom sa pagpakighambal sa mga espiritu, sa mga diwata, sa mga Diyos, kag mga Diyosa. Ang tanan sa aton pamilya, may ara sina. Pamatuod ina, nga aware kita sa espiritual naton nga palibot. Antes magsulong ang gira, kag maghimo sang importante nga desisyon ang mga pinuno naton sa tuga panahon, nagakonsulta anay sila sa mga hugwan. Tungod ang mga hugwan lang ang may ikasarang sa paghatag sang hustong ikaalam, gikan sa pagpakigangot nila sa mga espiritu kag mga Diyos kag Diyosa. Kag ikaw ang una nga babayi sa linyada nato sa sunod sang duha ka henerasyon. Tapos, maamo kasi na? Ay, ano na lang ang isiling sa mga katigulangan naton kung makita kanila? Mangin proud sila, Lola, Kag malipayon. Tungod abilidaran ako mo. Mainabyanon, kuya. Mabinuligon. Kag masaligan pa. Kag open-minded ako, Lola. Ani ka, pwede ba lang nga magseryoso ka? Ay. Naginawa siya sang madalong. Kag nagsandig sa pulungkuan. Ay. Hindi ako makahibalo. Kung dapat ko ba lang ihatag sa imo ang singsing nga ini o kung hindi. Ipapanubli mo sa ako ng singsing mo nga ina, hindi bala, Lola? Ipapanubli mo ina sa babayi nga anak o kun apo, kung mag-16 anyos na siya. Kag nag-16 na ako la, sa magligad lang nga bulan. Kag tungod ako lang ang apo mo nga babayi, sa banta ko, we have no choice. Unless, may ginatago nga anak nga babayi si Daddy sa kundiin. Bah! Ay, sorry la. Apang ako gid lang. Kag ang dapat mo nga basulon, amo sila ni Mami kag Daddy. Kay duhaman lang kami ni Manong. Kag maayo lang kay hindi ako madali nga maakig. Kag relax lang ako la. Pangako, hindi ko pagdulaon ng singsing mo nga ina. Oh, hindi na ako makaibalo kung ano ang buhaton ko sa imo, Anika. Man inang mga ginikanan mo. Sila gilang basulon kung nga ang agipabayaan kanila nga maghimo sang kung ano-ano. Tungod maayo sila nga mga tao la. Kag nagapati sila, nga dapat pabayaan nila ako. So I can spread my wings. Kasubong sang alibangbang. Magpamati ka, ha? Kag tandai ang ihambal ko sa imo. Importante katama ang singsing nga ini. Kay may kasaysayan ini sa aton kaliwat. Kag suno sa kasaysayan, proteksyon ang singsing nga ini. Batok sa isa kamalain nga bagay. Amo ini ang yabi. Agod makasabwag sang kakugmat, kag katalagman ang isa kagamhanan nga tinuga. May gahom ba lang singsing nga ina, Lola? Suno kay nanay, kag sa akon lula. May gahom ang singsing nga ini. Kag mas nagabaskog ang gahom sini sa pagligad sang panahon. Tungod, nadugangan ang kusog sinigikan sa mga nagasuksok. Daw, ano nakadugay sa aton kaliwat ang singsing nga ina la? Masobra, 1,000 katuig na. Ano? Matuod ina! Pila ka henerasyon na ang nagbulos-bulos sa singsing nga ini. Pila ka mga babayi na sa aton kaliwat ang naghatag sang kusog sa singsing. Kag subong, ikaw naman, Anika.
Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Sa pagsuksok mo sini, ginahatagan mo ini sang enerhiya. Kani kinahanglan, halungan mo ini. Subong ko lang nabatian ang bahin diri, Lola. Tandaan mo gid ani ka, ha? Sa oras nga isuksok mo ang singsinga ini, hindi mo na mahimo nga hukson. Tubtob nga kinahanglan mo na nga ipasa sa masunod nga manug-atipan. Kinahanglan, mangin maayo kag mabaskog nga tao, para nga makahatag ka man sa kabaskog nga enerhiya sa singsing nga ini. Nahangpan mo? Ay, hindi tanto, Lola. Kun amo, dapat ka na nga magseryoso sa kabuhi mo. Ay, dali lang, La. Oh, ngaa naman. Pwede ba lang bag-o na lang nga cellphone ang irigalo mo sa akon? Nagabaton man ako sang cash, Be, ani ka? La, please. Hindi bala ako pagpakonsensya sa paggamit sang singsing nga ini. Kag isa pa, energy? Halin sa akon? Iron deficient ang energy ko, La. Pwede bala ina? Kinasilingan ka nga magseryoso ka na. La, seryoso ako. Kag hindi gani ako makahibalo Kung nagapati ako sa ginapanghambal mo, wala palang madugay. Pero abi mo, in kaso lang laha, basi kung pwede na lang kita nga makapangita, sang pwede sa amusin ang nga buluhaton. Mahulat na lang kita sang lain nga apo, Lola, Inang apo mo sa tuhod, o kung sa dapa-dapa. Kay ti, wala pa man makamenupo si Mami. Pwede pa siya nga Anika! Oh, hala? Ano ini? Hinali lang nga naghangin. Kag may nakita ako nga daw kasana nga nagsulod sa bintana. Daw kasubong bala nga. Kasubong bala sa nakita ko sa mga horror movies. Kinukas ni Lola ang singsing sa iya kamot. Halungan mo ini, ha? Anika? Abi ang kamot mo. Lola, dali lang. Oh, nga May napinsaran ako, La. Ano ina? Kung si Mano na lang abi ang manubli sina. Nga sa apugid nga babayi, haw. Dapat tani. Bisan kay sinulang, basta apo. Basta maghipos ka na. Ara na. Nasuksok ko na sa tudlo mo ang singsing. Kabugat man nila. Kagka nga nakaigo man ni sa tudlo ko. Samtang kadakuman sang tudlo ni Lola. Daw kasubong pala nga. Ginpahimo inisang hungod para sa akon. Ane ka bala? Tilawan ko abi nga hukson? Oh, la, hindi. Hindi mahukas. Kag samtang ginabutong ko. Daw mas pa ini nga nagagamay. Kag nagahugot sa akon tudlo. La, may diferensya siguro ang singsing nga ini ay. Oh,
Nga anak kasiling kasi na. Hindi na siya mahukas sa akong tudlo, ho. Lola? Nga nagkadlaw ka? Tungod hindi na man ina mahukas, anika. La? Oo. Pila ka beses ko man ginhandom nga hukson ina sa akong tudlo sang una. Apang wala ko gin mahukas. Kag suno kay nanay kag sa lula ko. Amo man sila kuno sina sang una. Mahukas lang ina sa tudlo mo kung ipasa mo na. Hala. Oh, karon, nagapati ka na bala? Ha? Ay, kuwan. Subong, ikaw na ang bag-o nga taga-atipan sina, kag wala na kita sang mahimo. Grabe pa. Kadamo na sang oil kag lotion ang ginbutang ko sa akong tudlo. Apang hindi kaya makuha ang singsing sa tudlo ko, ho. Ba? Si Daddy ang nagapanawag sa cellphone ko. Sabton ko ini. Hello? Dad? O ano, nagabugtaw ka pa? Si Mami. Sa diin na ka mo? Ari na kami ni mami mo sa wala nila ni Lola kag lolo mo. Kambal niya sa telepono, si Manong mo. Nagapakadto na sa dire. Ha? Wala pa si Manong? Hindi bala. 11:00 na sang aga dira sa inyo. Ma-video chat kita, Dad. Kamusta na ang flight nyo? Okay lang flight namon anak. Kag si Manong mo, na traffic lang. Buwas na lang kita ma-video chat ha. Nakapanawag ka man, Dad. Ginapamangkot lang ni lolo mo kung nakaayo lang nagatubod sa basement. Kaya nabala ka siya eh. Basibla kung nagakalabasan na dirang ginbili niya nga mga articats. Ay, doon nagaplano na gani sa nga dalon diri sa US ang tanan ng mga antiques niya dira. Hambala si Lolo. Good luck. Kinpapanubli pa ko no ina ni apoy mo sa iya. At nagani ko na sa opisina ni Papa ang ibang sinasang ara pa sa dira sa Pilipinas. Nanamian gid ko bala sang fighting spirit ni Lolo mo. Palihog hambal sa iya, ha? Nga wala na nagatulog dito sa basement, Dad. Si Lola Almaya, Dad? May gintambungan pa sa kakasal. Anay ka, sigurado kang hindi ka mag-apas diri sa amon sa States? Kung ako sa imo, mag-apas ka na diri. Samtang break pa ni lolo mo, kag ni Manong mo. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelaw ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Magabian sa Dagarinyos pagkumati ang magabatahong sumupong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension?
Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahay isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung kolesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, Hindi ako makahangop. Nga bala nga amo na lang sinikabugnaw. Sang akon pagtamod subong kay Lionel. Ano palang natabo sa akon? Do kasubong bala nga
madulaan ako sang gana nga mag-upod-upod sa iya. Nga aayhan? Karon na pamatud-an ko na. Hindi gali basta-basta ang pamilya ni Lionel. Nga sa isa lang kapisok. Madula ang akong pantasya. Nga sa isa kaadlaw. Manginbahin man ako sang kalibutan nila. Kag wala na sang epekto sa akon. Kung ano man ang mahimo nga buhato ni Gina kag sang iloy ni Lionel. Ang nabili na lang amo ang kabalaka. Tungod na kahibalo ako nga masakit kong balatyago ni Lionel. Kag nahibalaan ko kag na-realize kun nga daw kakapoy sang lawas ko. Kay matapos ang dinner party nga ginkaduan namo ni Lionel, nadasnan pagit sang duha ka gabi nga sa Gunson. Bisan temprano pa kami nga nagapauli. Apang kulang ako sa tulog. Ay, isandig kong akon ulo sa salandigan. Kag piyungon kong akon mga mata. Dorina? Okay ka lang? Aba, oo. Ay nga aman. Kay panulo ko sa imo daw maluya ka eh. Wala ka ba lang nag-enjoy sa gintabungan naton nga party for 3 days? Nag-enjoy ako, Lionel. Siguro, ginkapoy lang ako. Dapat nga maanad ka na. Kag-wish ko nga matapos mo ng trabaho mo. Nakita kong hindi maayo para sa imong dog ngayon eh. Nga nakasiling kasi na. Kwan, kaya daw may nagbago sa imo. Hindi ko lang masiguro kung ano. Pero, may sorpresa ako sa imo. Oh? Ano yun na? Karoon na lang pag-abot naton sa ginadayunan mo. Kaya nakaibalo ako, nga malipay kagid. Salamat. Nakaabot gid man kami diri sa pension house. Buksan ko ang pertahan sang salakyan na. Dorina, madali lang. Aryo, para sa imo. Jutay nga kahita. Ako na lang mabukas para sa imo, ha? Tabi na. Hara, bukas na. Lantawang unod. Sing-sing? Lionel, para sa anong sing-sing nga ini? Engagement ring na to nini. Oh.
Sige na, kuha na. Daso na suguranon kita. Kung saan o kita mahiwat sang party para ma-announce naton ang tanan sa ila. Ano ka, ako na makuha ka na sing-sing ha? Are. Oh, ara na. Lionel. Ba? Dorina, please. Hindi ka magibi. Hindi ko gusto mausikan mo mga luha mo. I love you so much. Ang tanang buhaton ko para sa imo. Kagiti pala ako. Gaginahigugma mo man ako. Hindi pala. Ginakos mo ako? Nakaibalo na ako sang sabat. Bisan hindi mo papaghihambal. Sige na. Sige na. Hindi ko na ikaw pagidulong sa sulod ha. Kay halin dire, may pagkikitahan pa akong kliyente. Kaya, see you na lang on Friday, ha? Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawing nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. God! Hindi ako makaibalo. Kung sino ang dapat ko nga basulon sa nagakatabo subong sa akon. Gusto ko nga basulon ng boss ko. Kung wala niya ako ginpakadto diri. Nakaangkon pa tani ako sang kahigayunan nga magdalong pagid ang relasyon namo ni Lionel. Antes ko maatubang si Julius. Nga sadto pa man, may pagdayaw na ako sa iya. Sadtong mga tinion, nga nangin kontrobersyal siya. Ay, paghigog magid pala ang kinabatsyag ko subong sa iya. O kun kaluoy lang. Apang kun kaluoy lang ang nabatsyagan ko sa iya. Hindi magbugno ang feelings ko kay Lionel. Kag wala ko sang handom subong. Kundi nga bulikan si Julius sa kasubo nga ginbatsyag niya. Nga amo ang nagguba sang katunga sang bahin sang kabuhi niya. Nakaibalo ako. Nga mabuligan ko gid siya kung paano. Pero wala pa ako nakahibalo. Pareho man nga hindi ako makahibalo kung paano makigbulag kay Lionel. Wala ako sang mapinsaran nga sabat. Samtang nagabaha ang mga pamangkot sa akon kaisipan. Ay, anay ka, kay hukson ko sa akon tudlo ang singsing nga ginhatag sa akon ni Lionel. Lionel, I'm very sorry. I'm very, very sorry, Lionel.
Good morning, Miss Mendoza. Good morning, sir. May ginbilin diri para sa imo. Ari, oh. Sang Sabado pa iniginbilin diri. Sobre? Sulat? Siguro. Ginhulat ko gid ikaw para nga ako mismong matag sini sa imo. Ari, ma'am, oh. Madamo gid nga salamat. Sige, sir. Sige, day. Dito ko na lang inibuksan sa kantin, Hala? Kay Julius gali maghalin? Basahon ko kung anong natugon sa sulat nga ini. I came here Friday. Abi ko kunari ka. Napinsaran ko lang nga basi kung gusto mo nga padayunon ang exploration naton. Ulaton ko na lang ikaw sa balay buwas. Julius. Makita ay kami liwat buwas. Tapusan ko lang pagpamahaw ko kag maghimos. Makikita ako kay Julius. Salamat. Nakaabot kid man ako sa balay ni Julius. Sirado ang pirtahan. Ay, manuktok ako. Julius? Julius! Wala sang nagasabat. Wala sang tawo. Ay, siguro wala siya maglaom nga maabot ako. Apang hindi lang anay ako maglakat Mahulat-hulat lang ako anay sang pila ka minutos. Basi kung magbalik pa man siya. Wala gid siya. Halos tunga sa oras ng paghulat ko. Ay, basi kung may ginkaduan siya nga importante. Ay, kanugon man sang kabudlay ko kung magbalik pa ako sa pension house. Ang maayo pa, i-enjoy ko na lang ang oras ko sa paglibot-libot sa kabukiran Ay, makadto ako sa mga duog nga wala pa namo nakadtuan ni Julius. Hapo man ko sang taklad ba? Pulos ka batuhan pangadaan ang ginagyan ko. Ay, mapundo ko dire sa makadaliw
Mabalikad ako. Oh, Diyos ko! Kataas na galit na nataklad ko! Pawa! Kabuang gidplasakon mo! Masarangan ko pa ayan nga magpanaog, diri. Wala pa nga daan ako sang safety gears. Pero, alang-alang naman nga magpadayon pa ako sa pagtaklad. Ang mayo pa, masaka ako dira, kag magpungko sa makadali. Kag magpaminsar, kung saano ako makapanaog, diri. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahom nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, nga ginpasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw.
Karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Nakita ni Primo si Muli. Nagapakighambal siya sa mga abyan niya dito sa resto bar. Oo, Tita Veronica. Nagsiling siya nga mabalik siya sa iya trabaho sang una. Apang wala ko magpasugot. Apang gintugtan ko siya nga makikita sa iya mga abyan. Para nga makabalitaay man sila sa nagakalatabo sang wala siya diri. Amo gali? Kag nangako siya nga hindi na masulit ang natabo pareho sang una. Kagin pasugtan ko man siya. Bangod ginaluoy man ako sa iya Tito Veronica eh. Kinahanglan niya nga makagwa. Agod nga makusgilanon sa iya mga kilala. Kag dason, wala na siya nagakagabihan sa pagpauli. Ay, Tita Veronica, nagbuot ng akon iloy subong. Kag nalipay ako nga nangin responsable na siya. Ay, ugaling. Kanugo na nga patay na si tatay. Sang magbago na siya. Nagbago ng iya kabuhi, tita. Kanugon. Kanugon, gid. Diri mo ko gindala sa likod bar Muli. May pabuhat ako sa imo. Ano may pabuhat mo? Mahapos lang, kag suhulan ko ikaw. Kag anong isuhol mo sakon? Kwarta. Pila? 5 kagatos. Pero pamangkot, ano gani pabuhat mo sakon? Mahapos lang gani. Pangitaan mo ako sang manog nga kobra. Inang mabangis kidla. Pagkatapos, isulod mo sa alat. Kobra nga mantas? Pagkatapos isulod ko sa lata? Oo, amo lang ina. Lata ang sudlan mo sang manog. Ibutang mo dayon sa tupad sang kamalig. Inang bahin pala nga natubuan sang madamo nga palagtiki. Amo na nang buhaton ko? Amo lang ina. Ngaw, anon mong manog aw? Kadamo sang paka sa amon Kagusto ko ang kanon sila sang manog. Tanawon ko lang kung hindi magtalas sa mga paka. Manadlok sila sa manog mo. Ay, husto. Mayong naisipan mo ngayon na Muli. Pati okay Dalanda ka sang lata nga sa din. Nasulod ang manog nga kobra. Pag-ibilin ko na dito. Rote din ang kwarta. Aryo, 2 kagatos. Ang 3 kagatos, makuha mo. Kung madala mo na sa akon ang manog, ibutang mo sa kirid sang kamalig. Ate, okay. Okay wala 5 Kagpaking, hindi ako maluyag may ibag nga makaibalo sini ha. Hindi ako maluyag nga butangan nila sang Malaysia ang akong ginasugo sa imo. O Tinay, kamusta ang imo pagmamasyar dito sa imo kilala? Maayo, kid. Nalipay gid ang akon mga amiga. Oti, di na si Usang? Nagpauli na siya. Kag hindi ma ako gusto nga magpaligad siya diri sang gabi. Nagpauli na siya sa ila balay. Maayo kun amo.
Manyapon na lang kita, Nay. Nahanda naman ang pagkaon sa lamesa. Manamit ang ginluto nga pagkaon ni Usang. Gabi na. Kanakaibalo ako nga nag-aatulog na si Rosie. Last Jesus ang gabi. Kaga ko, hindi ako matulugan. Basi pala kung nabutang na ni Paking ang manog sa kilid sang kamalig. Oh, kinahanglan mapatay na si Rosie. Mapatay siya sa matindong nga paagi. Nga hindi ako mapasibanggan. Kag kung wala na siya, ako ang manubli sang pagkabutang. Bangod ako ang iya iloy. Kagkapos lang magpatay sa iya. Kag wala ako nanugon. Kay ti, hindi ko man siya anak. Wala ako sang labot sa iya. Wala ako sang labot sa iya, bisan jutay. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Ari na ako sa likod sang kamalig. Kagatong madabo nga palagtiki. Kadtuan ko ina. Na. Ari ng lata. Lata ini sang gas. Kag may jutay nga buho. Para ba nga hindi mapuot ang manog. Kag hindi siya mapatay sa sulod. Aber, uyugon ko. Nagakalas ang manog sa sulod. May unod gid. Kadaga bunggong ulo niya sa sulod sang lata. Gusto siya nga magwa. Maayo. Maayo ko na mo. Karon sa gabi, buyan ko ini sa sulod sa kwarto ni Rosie. Kag patod nga puas. Masapuan na lang siya. Napatay na. Buksan ko sang jutay. Ang takop ng inisang lata. Kag igo lang ang makagwang ulo sang manog. Kag mabulahog dayon ang lawas niya sa jutay nga angkat sang ganahan. Karon na. Nan, ara na. Sige na. Gwa na, Cobra. Gwa na. Kag buntuga si Rosie nga nagakatulog. Gwa na. Ara. Nagwa ng ulo niya. Kag amat-amat ka nagakamang pasulod sa puwerta. Kung mapatay si Rosie, hindi ako mapasibangdan. Kaya di, manog ang nagpatay sa iya. Ato na. Karon, mahalin na ako diri. Mabalik na ako sa kwarto ko.
Mahulat ako sang singgit niya. Apang hindi ako magbulig sa iya, mapatulog-tulog ako. Na, diri ako mahulat sa akong kwarto sa matabo kay Rosie. Peter, sa hindi ba dugay? Mangin kaupod mo ng imok palangga nga anak. Dapat ka magpasalamat ka sa akon, kay ti. Ako naghimo sang paagi. Agud ka makaupod mo siya. Ops! Ato na! Nabatian ko na syagit niya. Nabatian ko na. Apang hindi ako magtabang sa imo, Rosie. I'm sorry. Ba? Nakabati ako sa lagabong sa kwarto niya. Ano ba nang natabo? Doon nagbato pa sa manog si Rosie, samtang ginabuntog siya? Naglinong? Wala na. Bugto ng liog sang pato. Patay na si Rosie. Karon, mahinay-hinay ako sa pagguwa sa kwarto ko. Kag magkadto sa kwarto ni Rosie. Paturon ko lang kung patay na siya. Kag kung nagatinga pa siya, kugun ko na lang. Agud madayonan siya nga mapatay. Ay. Arang niya kwarto. Buksan ko ina. Ay. Rosie, hipos na. Luwas ka na. Hindi ka na maghibi. Ba? Rosie? Hari? Anong natabo? Ha? Nay, may manog nga nagsulod sa akong kwarto. Nabatsyagan kong iya pagkulas. Nagsingkit ako. Nagpangayo ako sa tabang. Kagsalamat lang kay nag-abot si Hari. Naabtan ko siya. Nganda na nga buntugon sang manog. Pero sa makita niya ako naman ang handa niya nga buntugon. Pero ginluba ko ang iliog, kaginutod sa akong dala nga patalom. Nakita ko ang lawas sang manog nga nagalok ko. Apang wala na sang ulo. Ginutdan mo siya sang ulo, Hari? Kaiso gali sa imo? Hindi ginman tita muli. Natabaan lang nga nag-abot ako dayon. Nakaabot ka dayon? Kag paano ka nakaibalong nga buntugon sang manog si Rosie? Hindi ayhan. Ikaw mismo ang nagbutang sang manog. Agod nga buntugon si Rosie? Ha? Nay, hindi pagbuhaton ina ni Hari. Ginluwas niyang akon kabuhi. Dapat ka pasalamatan naton siya. Salamat ko na to din na, Hari. Apang nga nakaabot ka sa amo sini nga oras sang gabi. Kag timing man nga may manog sa kwarto ni Rosie. Ganit timing man imo pagluwas sa iya. Kwan tita. Nalipatan ko nga trangka ng hamtangan sang kabayo nga bago lang nagbata. Gani nagbalik ako bisan gabi na. Kag nabatian ko ang tihog ni Rosie nga nagapanghayo sang tabang. Gani gin bungkal ko ang bintana kang nagsulod. Kag naabtan kong manog nga buot na magbuntog sa iya. Wala na ako magduha-duha pa. Nagpatunga ako kay Rosie kag sa manog. Ama to, sang ako nang atubangon sang manog, ginpatay ko na lang siya. Wow! My hero! Dapat sabitan ka sang medalya, Hari, sa ginbuhat mo nga pagluwas kay Rosie. Apang para sa akon, scripted ang pagluwas mo sa iya. Ginplano na sang maayo ang isena. Gani timing ang pagluwas mo sa iya. Nay, nagsala ka. Hindi ako inosente pareho sa imo, Rosie. Nagapati ako. Ngainitanan, ginplano mo, Hari. Gusto mo nga maglapit sa balatsyago ni Rosie.
Agod may rason ka nga manag-iya sang iya propidad. Ha? Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!